Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa pinakaprominente nga syudad diri sa probinsya sang Negros Oriental, ang Dumaguete City. Kag saluyon naton amo ini ang ginatawag nga Dumaguete Cathedral o mas kilala bilang St. Catherine of Alexandria Cathedral diri sa syudad sang Dumaguete. Kag kabalo-bala kamo nga ini nga simbahan gintukod pa sa tuig 1754 buhat sa mga light materials kag nagatanda sa paglambo sang debosyon sang mga taga Negros Oriental sa Katolisismo. Kag sadtong 1860 ini nga simbahan nga makita na naton karon sa amo sini nga kahimtangan gintukod buhat sa mga coral stones kag mga lime mortals kun sa diin makita naton sa sulod ang sobra 5 kapye o 6 kapye nga kadamulon sang iya mga dingding kag mataas nga siling nga amo ang nagahatag sang mabugnaw nga temperatura sa mga tag-sumilimba sa sulod sang sini nga katedral. Kag diri naman sa aton nga tuo, amo naman ang tanyag nga ginatawag nga orihinal nga gintukod sa tong 1811 bilang watchtower kag hindi pa belfry. Sang amo sadto nga mga panahon sang mga katsila, masami diri sa mga syudad kag mga kabanwahanan sang isla sang Negros, masami nga ginaatake sang mga Moros o mga pirata. Kag sadtong 1811 gintukod ini bilang isa ka watchtower nga buhat man sa coral stones nga amo ang nagabantay kung ayhan bala may mga nagapadulong nga mga barko halin sa karagatan pakadto dire agud sa pag-atake sining syudad sang Dumaguete. Ulihin na lamang nga ini siya gin-convert bilang isa man ka belfry nga nagapanawagan sa mga deboto sa pagsimba dire sa katedral. Kag ini nga belfry isa na gid karon kay landmark sang mga Dumaguetenyo nga nagapakita sang ila nga madalom nga kasaysayan kag kultura diri sa Negros Oriental. Para sa ihibalo sang mga Victorianon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.